Suspect sa brutal nga pagpatay sa maestra sa Cadiz City, Negros Occidental, nadakpan sa Bacolod City. Yaring balita nga atong gintutukan. Matapos positibong kilala sa Kaprisan Santos sa CCTV footage, kagalo nga nabilin sa crime scene, gilayon nga igasang hot pursuit operation batok kay De Leon Del Rosario. Si Del Rosario ang ginatulo suspect nga nagsulod sa isa ka balay sa barangay Bangkiruhan, Cadiz City sang Martes, kag nagpatay sa tagbalay nga si Jessica Ducay, 28 anyos sa senior high school teacher. Natiktikan sa Bacolod City Police nga posible magpadulong sa puluyan sa iyang hagugma sa sitio Kalong-Kalong, Barangay Singkang Airport sa Bacolod City. Suspect gani galayon sila nga nag-coordinate sa Cadiz City Police. Nakigaangot ang BCPO sa live-in partner ni Del Rosario. Nagpromisang suspect nga magsuga gahapon apang wala nagpakita sa oras nga naisoryahan. Ginegosyate sa tropa nga kontak ko na gini si Dillon Del Rosario para mag-surrender na lang. Mga 6 PM dapat sa hapon. Wala gid man pakita. So, ginkuha sa tropa nga wala to na lang nga mag-appear sa balay sa babae. Kaina sa kagahon sa nagpauli si Del Rosario sa Kalong-Kalong, kag diri ini na aresto. Ginpahayag sa suspect sa Kaprisan nga hindi sinikunutuyo nga patso ng maestra, apang ginlampusan kuno ini sang bangko sang biktima rason nga iya ini ginbuno sa makapila ka beses kay ginmartilyo. Sunod pa sa suspect, tuyo lang sini nga mangawat para may pang happy-happy sa kadlawan sa adlaw mismo nga natabo ang krimen. May kwarta sa birthday niya, may panghanda mo rin, may pang-blowout sa mga kilala niya. Wala siya kung kwarta. Tsura niya, gupi-gupi naman kaayo. May tsura niya daw, wala sa mga drugs. Si Del Rosario nag-obra bilang pintor sa kaiping nga balay sang biktima. Posible na mutikan sini nga maayong pangabuhi sa pamilya Ducay. Manghod sa duha ka mag-utod ang biktima. Naghalad sa pangamuyo kag kanila ang burutuan kung sa dinini nagatudlo. So we have to be very careful gid as to our how we deal with people and siguro kung paano ang aton nga relationship with other people. Let's not be so complacent because nowadays we really cannot tell who we are talking to or who we deal with. Ginayon niya ginbalik ang suspect sa Cadiz City agud pa sa cancer kaso. Wala naman na-recover ang 79,000 pesos yung kwarta nga iya gintaban. Ginahibalo pa sa Kaprisan kung may iban pa nga kaso ang suspect. Opo, Chirino Casilio, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.